Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid nyo salamat. Naton sinikam mga mobile force companies. Dira sa aton sini nga first IPMFC dira sa Banwasang Tigbawan. Kag subong man dira sa Banwasang Sara ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Nagapasalamat kita sa opportunity nga ginatag sang Radyo Ugyon. Ilabi na gid sa aton sini nga local government unit. Sa pagpanguna ni Mayor Doc Dennis Superficial, and of course sa management and staff sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Ilabi na gid kay Sir Ugyon Boboy Socaldito, and of course sa aton sining technical partner sa Subongaga kay Ugyon Dennis Genesis Dimihilio.
Yes, pasinsagin sa aton sining mga live viewers sa Subungaga. Kaya may gina-fix pa ng aton sining technical partner. Well, sa aton sining mga topiko sa Subungaga, magkakawaan nato no sa update sa sining 18th National Scout Jamboree dira sa syudad sang Pasig City or dira sa syudad sang Pasig, Iloilo. May kaupo naton sa Subungaga ng aton sining Public Information Officer. At the same time, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, si Kabalikata Police Major Rolando Aranyo. And of course, another topic pag naton sa Subungaga, aton man sining pag ipakita sa inyo ng aton sining compiled video or video clips nato no sa aton successful ATA Empowerment Program na giniwat naton dira no sa sitio Igtuba, Barangay Kamanggahan, Gimbal, Iloilo sang tilikdan sining Miyerkules. And of course, magkita kita sa mga crime prevention tips sa sining Yuletide season. Dapat hindi kita magkalipat ng mga security and safety conscious kita ilabi na sa subong Christmas. And of course, ang padayon kita no sa pangimbitar sa aton nga mga pumuluyo ilabi na no mga malapit nga mga kabanuhanan diri sa Banwa sang Santa Barbara. Sa aton sining iwag sa IPPO ang nakabukas sa lina alas 6 tubtob alas 10 ang gabi. Bukas no for public viewing. Ako nga makita ninyo no ang mga ginobrahan sa inyo sining mga Cups diri sa aton sining IPPO headquarter grounds. Pinagi sa aton sining mga Christmas lights, decorations, and of course kagini pagkabuka or nagbukas na sa tilikdan sining Lunes December 4 no kag iniasta na sa January 6, 2024. Kag magasarado lang man no sa December 18 or sumabot sining Lunes ay may pagiwaton kita sining Christmas party dira sa IPPO headquarters. And of course, madayon man ang inimbitar ang sa inyo ang Iloilo Police Provincial Office ay dalong sa pagdumalahan no sa aton sining Provincial Director. Sa sining pagiwaton naman aton sining Bidator de Iloilo sa masunod nga bulan. Dira naman sa 4th District. Sa aton sining mga live viewers diri sa aton official Facebook pages, ang Iloilo Police Provincial Office. Nagsubong man sa aton sining nagamonitor no diri sa Santa Barbara Ugyon page. Pwede ka mo kapadangat sa inyo sining mga comments. Kagsubong man inyo sining mga shoutouts no kang mga birthday greetings nyo dira or may mga anniversary ka mo dira or any nga mga shoutouts nyo, i-comment na lang dira no sa aton sining comment section kay pagabasahon na nato no antes matapos ang aton sining live sa Subungaga. So hindi magalipat no kada Martes ang aton sining program Ilonggo Cups on Air no dari or with or nakakisa no go cup kita dari sa Santa Barbara, dari sa Radyo Ugyon. Dari lang na kita no sa aton sining station dari sa Radyo Ugyon. Kaya aton sining mokopdanan no sa Public Information Office ang naubos na augment no dito sa siyudad sang Pasig sa ginapatigayon naton sining 18th National Scout Jamboree. And of course, hindi nyo man paglipatan ang aton sining Kape kag Balita program. Kada alas 10 or kada alas 11 sa ngaga, tubtob alas 12. Lunes no hasta sa Biyernes. And of course, aton sining Ilonggo Cups on Air program no kada Martes diri sa Radyo Ugyon. Kag sa aton sining live viewers no, antes naton or antes kita makig sugilanon sa aton sining Public Information Officer sa sining 18th National Jamboree no dira sa siyudad sang Pasig. Ang nalisanay nato ng aton nga mga live viewers no nga naga-monitor gid sa Subungaga.
Ilabi na gino ang Bingawan Municipal Police Station. Subong man ang Dingli Municipal Police Station. Good morning gid no sa tanan naton sining mga tropa dira. Kag subong man sa kay Mama AJ Uyo Job. Watching dira sa second Iloilo Provincial Mobile First Company dira sa Banwa sa Sara. And of course, good morning man sa kay Mama Curly Gavieta. Kag ang iya sining page no ang Curve Vlogs nangalagan tawagid sa subong aga. And of course, good morning man dira kay kabalikat Chris Vincent Blusa Jr. na augment no dira sa Task Unit Community Relations dira sa Jamboree. And good morning man dira kay Sir John Bert Milicado Makiling. Watching dira no sa barangay Layog Maasin Iloilo. Good morning gid. Sa tanan naton sining mga live viewers no pwede ka mo kapadangat sa inyo sining mga shoutout sa subong aga. Kag this momentum ngin kaupod nato ng aton sining Public Information Officer. Kagaton sining ibaluon kung ano-ano bala mga updates dira sa syudad sang Pasig. Sa ginapatigayon sining 18th National Scout Jamboree. Which is nga after sang pandemic no, liwat naman nga nag-ora more sobra 3 years gid. Nga naunta tining National Jamboree kag sa subong no nga tuig 2023. Napatigayon na no, liwat no kag this is the first time man nga ginatinan sa aton sining presidente. Ang ini nga okasyon no kag after sa iya sining pagdaogman, amo man ang pagbalik niya no dira sa syudad sang Pasig. So at this moment, yara na sa linya ang aton sining Public Information Officer. Agod nga tagan kita sang update no sa mga nagaklanabo dira sa 18th National Scout Jamboree. Kabalikat Police Major Sir Rolando Aranyo. Sir, good morning sir. May agagid sa tanan nga tagpalamati sa Ilonggo Capson Air kag sa tanan nga tagpalamati sa Radyo Ogyon. Yes sir, isagid ka man namin nga sir kag kamusta bala dira sir? Or kamusta na ano na nga updates dira after sa aton sining deployment kag augmentation no dira sa aton sining 18th National Scout Jamboree dira sa syudad sang Pasig Iloilo sir. Naging malinong kag matawhay ang una sining adlaw nga paghihiwat naton sang 18th National Scout Jamboree diri sa syudad sang Pasig no. Kahapon formal ini nga ginbuksan mga alas 3 sa kapunanon kag atinan dinhi no mismo no sang aton sining presidente si President Ferdinand Bongbong Marcos no bilang dinapit sining bisita. Mga mas o menos siguro nag-expectar kita mga 35,000 delegates ang ginapabot natin yung magatayin. Kaya sige-sige pa, no? As of this moment, kabalikat Erwin, padayon pa ang pag-inabutan sa ibang sining mga delegado para mag-join no, sa aton sining National Scout Jamboree. Kag kahapon, no, nangin madinalagungkid ang una sining pag-isaulog naton o paghiwat naton ang first day naton kay wala kita sang na-record sining mga ini untoward incident no kag kabay sa bulig sang tanan magapabilin ini no until the last day sang aton sining scouting dira no sa December 17, 2023. Kag this is the first time sir no nga kumbaga sang una nga chimpo ya sir is aton sining Scout Jamboree is kumbaga daw primitive ano gino. Kag sa subong sir ano balang mga kinalain sang subong Scout Jamboree ngini ingo para sa mga previous naton sining mga jamboree sir nga giniwat. As per information nga nakuha naton kabalikat Erwin no sa mga organizer sang Boy Scout Jamboree no bali first time ini nga nag-host kita no sang National Jamboree kay yes kabalikat Erwin.
Kabalikat Erwin. Yes sir. Okay sir, continue sir. Yes, no, actually this is the first time nga nag-host kita sa National Jamboree kay dako gid ining oportunidad sa ato, no, kay shadow ka rare nga opportunity ini, no, nga mag-host ang isa ka local government unit just like ang siyudad sang Pasig and of course no ang probinsya sang Iloilo kay siguro in our lifetime amo lang ini nga National Jamboree ang ma-witness naton nga diri nga ginahiwat sa aton sini nga lugar kay based on the explanation no ni Mayor Palmares no sang siyudad sang Pasig. Bali madugay naman ini nga panahon, no, siguro mag-isa lang siguro ka 40 to 50 years nga magbalik ini sa aton sa Western Visayas, no, ang National Jamboree or sa probinsya sang Iloilo. So do medyo ano pa ina, hindi pa ina gani sigurado, no, so meaning this is the chance nga para sa aton nga mga Ilonggo nga maka-host kita sang tumalagsahon sini nga event, amoy ni kadako nga event, no, ang National Scout Jamboree. Kag of course no ginapasalamatan gid sa local government unit of Pasig upod man ang aton sini nga mga organizers from the Boy Scout of the Philippines ang deployment naton ang aton sini nga security coverage nga ginpatigayon kay nakita gid nila very effective, no, ang aton sini nga security coverage, no. Of course ini natigayon tungod sa pag-create man naton sa site task group 18th National Scout Jamboree nga ginapangunahan gid mismo, no, sa aton sini nga provincial director Police Colonel Ronaldo Blanco Palomo nga mismo tumandok gid, no, sang siyudad sang Pasig. Alos gali tanan nga mga agencies man sir, no, kabulig man naton sa sining pagpatigayon naton sang security dara sa or security coverage dara sa ton sining jamboree. Kamusta bala sir, may mga encounter bala kita nga mga ano dara nga mga problema or may mga issues and concerns bala nga napadangat ang aton sini nga mga scouters or aton sini nga mga ano dara participants sa sini nga second day sang 18th National Scout Jamboree sir. Kabalikat Major Aranyo sir. Yes, no, kabalikat rin, although nga di mambal na doon may mga ara sini sa mga tagyutay-jutay, no, nga mga concern or issues nga na-encounter ang aton sini nga mga scouters. But no, na-address man ini galayon, no, sang aton sini nga mga katapo sini sang organizers the same time sang aton sini nga mga upudman, no, sa pag-deploy sa pag-maintain sang security at the same time sang emergency preparedness, no, dira sa aton nga ginahiwat tubong National Jamboree. Kabalikat Erwin, no, sang gitalikdan sini nga Domingo ano kita, no, naghiwat kita dito sang send off ceremony, no, sa siyudad sang Pasig dira mismo sa may atubangan sang aton dira nga City Hall, no. Kag para sa information sa aton sini nga mga pumuluyo, may ara sang kabilugan nga 1,146 nga PNP uniform personnel nga gin-deploy, no, ang aton sini nga Iloilo Police Provincial Office at the same time ang aton nga Police Regional Office, no, nagpadalaman sang augmentation para nga mapasiguro gid naton nga enough ang aton sini nga PNP personnel nga iga-deploy, no, sa kayawatan sang jamboree dira sa siyudad sa Pasig. Wala pa nilabot, no, ang mga personnel nga gid-provide man sa aton sini nga mga partners from the Philippine Coast Guard at the same time from the Philippine Army, no. Ang aton sini nga mga upod sa uniform service ara gid nga nagabulig, no, nag-augment gid. Upod man dira, no, ang mga aton sini nga mga nagkalain man nga mga emergency responders naging padalaman mismo, no, upod ang aton sini nga Office of Civil Defense kag ang aton sini nga PDRRMO, no, kag ang mga nagkalain naton nga mga MDRRMO diri sa local or sa aton sini nga nagkalain man nga local government unit.
which nga very sufficient. Actually pati ang mga responders or ang PDRR mo sang probinsya sang Antique nakita naton nga didto gid nagupod gid sa National Jamboree nga ini kag lagi padalagit sila sa ilaman nga mga personal at the same time mga resources nila, mobility para nga magbulig nga mapasiguro nato nga just in case nga may mga ara sa may emergency situation mga gilayon nga respondyan ang mga natungdan nga nagakinanglan naton nga mga scouters o mga delegado naton. Kamusta naman sir ang feedback sa aton sini nga mga delegates dira or mga participants naton? Kamusta naman ang feedback nila no sa siyempre sa aton sini nga security coverage at the same time mga feedback nila sa mga Ilonggo sir Kabalikat Police Major Aranyo sir? Yes, actually nakita gid naton sa ila sini nga mga nahong ang kalipay ang excitement nga nakakadto sila especially ang mga scouters naton, mga delegado naton coming from other places, mga provinces, kag iban nga mga regions kay national ini may mga contingent halos tanan-tanan sini nga mga probinsya all over the Philippines. Kaya ang iban kalabanan dito sa ila kundi Kabalikat Erwin is mga first time nga nakabisita diri sa probinsya sa Iloilo, particularly dira sa siyudad sang Pasig. So nalipay gid sila kag nalangkay gid sila nga makita ang aton man diri nga pinalangga sini nga probinsya. Kag I know nga ang iba naman diri naton nga mga delegado after sini sang ila dira nga scouting o matapos ini nga aton dira nga jamboree dako ang posibilidad nga mga side trip ini sa mga nagkalain-lain naman naton nga mga tourist destination kay madamo kita sa mga ma-offer diri nga mga matahong nga mga lugar which nga sigurado gid nga magustuhan sa aton sini nga mga bisita. Kaya daw medyo unique subong nga daan nga tuig sir ang ining 18th National Scout Jamboree kaysa una nga timpoy ako mga jamboree nga is wala pa to libre nga wifi pero subong sir is may ara na nga wifi zone na ang dara ang aton sining camping medyo unique sa subong inirasyon sir. Yes, actually kinsanto man sa aton mga generation kay ay subong with the advent of technology digital age kita, so very available kag I know nga isa na sa mga kumbaga kinahanglanon necesidad ang internet connection. That is why nga upod sa preparation sang mga organizers ang pag-provide sang internet connection sa tanan naton sini mga delegado. Okay. Ang imo na lang ang mensahe sir sa aton sining mga pumuluyo ag subong man sa mga delegates naton kag lakit na sa mga na-augment naton dira nga mga Ilonggo Cups dira sir sa syudad sang Pasig sir Kabalikat Major Aranyo sir. Yes, Kabalikat rin before ako mag-went up sa akong sining report, gusto ko lang ipalapot pa nga kahapon sining adlaw mga goro mga around 12:30 sa hapon, December 11, may natigayon na nga nadakpan ang aton dira nga mga upod especially sa aton dira nga border control checkpoint naton sa barangay Hinis Deo, Pasig City. Nadakpan ini ang duha dira ka persona, si alias Folding kag si alias Chard nga may dala sining armas lutang actually isa ini ka .45 caliber pistol kag na sila na intercept ini dira sa aton sining checkpoint sa border control naton. So mga nagamaniho ini sila sa motor sang gini ginpadulugan ini sa aton dira nga mga personal nga nagaman sang checkpoints naton dito na nahibaluan nga may ara gali sila kadala nga armas lutang. So isa gid ini ka reminders sa aton sini nga mga pumuluyo. Likawan gid ang pagdala sa kung anuman nga mga illegal nga butang Kay sigurado gid hindi kay kamo dira kalusot sa aton sini nga mga ginapahamtang sini nga mga nagkalain-lain sini nga security naton deployment especially sa mga checkpoints naton. Aside from that, may ara kita sa mga venue security, may ara kita village security nga ginapamtang, wala para dira labot ang aton sini nga mga covert security. So hindi gid mag-testing nga magdala o kung magbuhat sa kalakasan kay sigurado gid
prisuhan gid ang inyong sining landingan, no? Ti amo na ini sample na ini kag leksyon na ini sa ibang dira nga may tuyo nga mag-obra pa sa kamalamalan o mga kriminalidad, no, dira sa aton sining binyo kay ti hindi kita mo dira ka lusot. So subong ang duha nga ini nga nadakpan, no, nahunong dira sa custodial facility sa siyudad sang Pasig, no, sa Pasig City Police Station kag na tala na ini nga pagapailan sang nagakaygo sini nga kaso sa subong adlaw. Okay. Thank you so much, good sir, sa imo sining timpo sa subong aga. Madamo man nga salamat kabalikat Erwin kag sa liwat, no, padayon gid nga garimay, no, ang Iloilo Police Provincial Office, no, under the leadership sang aton sini Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, no, nga magbuligay kita, magkooperar kita para mapatigayon naton nga malinong kag matawag kag mga successful ang ini nga kahiwatan, no. Again, this is the time nga mapakita sang mga Ilonggo ang aton sining pagkama-abi-abiyon sa aton nga bisita. At the same time, no, dako ini nga oportunidad nga after sang event kay ni, no, dako ining posibilidad nga kadamo na sa mga bisita coming from the different places sa Pilipinas nga magabalik diri, no, para maglagaw, magbisita, no, mag-tour. Kay this is the time nga ma-showcase man naton ang katahom sang aton sining probinsya kag ang aton sining ginapabugal sining batasan, no, ang pagiging hospitable sa mga Ilonggo. Kag of course isa diri sa pinakamapabugal naton nga malinong kag matawhay ang probinsya sang Iloilo. Sa liwat, madamo gid nga salamat kabalikat Erwin kag mga aga sa tanan niya kag palamati sang Radyo Ogyon. Yes, thank you so much gid sa kay kabalikat Police Major Rolando Aranyo. Ang aton sining spokesperson, no, kag at the same time aton sining PIO diri sa Iloilo Police Provincial Office sa paghatag sang updates, no, sa sining ginapatigayon naton nga 18th National Scout Jamboree dira sa Pasig City, Iloilo. So generally peaceful, no, kag spontaneous, no, ang activities dira sa siyudad sang Pasig sa ginapatigayon subong Jamboree. Kag more updates magidira, no, bantayan nyo sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man, no, diri sa Santa Barbara Ogyon page ang mga nagaklanabo dira sa siyudad sang Pasig sa ginapatigayon nga 18th National Scout Jamboree. Aton sining oras alas 10:54 nga saga. Sa gyapon ka mo nagapamati diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Ika-25 or ika-25th episode sa aton nga Ilonggo Caps on Air diri sa Radyo Ogyon. And of course, sa aton sining pagpadayon nga nagdalig gina naton ang aton nga mga live viewers. Sa subong nga aga kanday Mama Ninit Gion Obilios, good morning gid. Kag subong man sa Saraga Municipal Police Station nga monitor man sa aton sa subong aga, thank you so much. Subong man kay Mama Riza John Maganto dira sa Banwa sang Masin, good morning gid. Kag thank you so much for monitoring. Kag subong man sa kay Mama Mary Gold Clarito, good morning Ilonggo Caps, thank you so much gid ma'am. Kag sa tanan aton sining mga live viewers nga nagamonitor gid sa subong aga, thank you so much gid. And of course, sa piyakabahin naman sa aton sining topiko nangin successful ng A-Time Empowerment Program dara sa Sitio Igtuba, Barangay Kamanggahan, Gimbal, Iloilo. Sa tinekdan sining simana. And of course, sining activity no gid pagunahan gid sa aton sining officer sa Ladies Club advisor on behalf sa aton sining provincial. Pagunahan gid ni Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Ang giniwat sining A-Time Empowerment Program and Community Outreach Program, no, sa Iloilo Police Provincial Office dara sa Barangay Kamanggahan, Gimbal, which is na madamong aton sining mga participants nga nag-enjoy gid or madamong aton sining beneficiaries, no, nga nag-avail sa services nga ginhatag sa inyo sining mga Ilonggo Caps.
And of course, support man naton sining mga partner the agencies naton na sponsors sa sining activity, labi na gid ang Lions Club, ang Butlak Lions Club with different chapters nga nakupod sa sining activity. Kag subong man naton sining mga advisory group, different advisory groups. Aton sining MAG PTD no, or Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development. Ang mga members nga nag-support gid sa sining activities. Kag subong man no, nga mga pila ka mga individual nga nagpadangat kino sang ila sining suporta sa sining ginpatigayon naton sining ETA empowerment dara sa Banwa sa Gimbal. Kag this is the first time no nga community outreach program naton. Ginupdan gid sang tanan naton sining mga PCR PNCOs or mga Police Community Affairs Development Unit or Police Community Affairs Development Officers sa tanan nga mga municipal police stations. Kaya after sa aton nga activities, may giniwat siniman nga early Christmas party with our PCADs. Naging pangunahan gino sa aton sining Police Community Affairs Development Unit Chief, Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo. And of course, sa gihapon ng Iloilo Police Provincial Office, naka-imbitar sa aton sining mga pumuluyo dari ilabi na gid no, sa mga lapit diri sa Banwasang Santa Barbara. Ang bukas ng Iloilo Police Provincial Office halin alas 6 tubtob alas 10 ang gabi for public viewing no sa aton sining Christmas lights and decorations dira sa IPPO headquarters grounds. Sa mga ginimbitar ginamon kamo nung lantawon ang iwag sa IPPO. Ini man o support man sa aton sining or with the support man sa aton nga mga lower units or sa mga municipal police stations naton, which is may tagsa-tagsa sining ka-area no nga ginadekorahan ng inyong mga locaps. Partisipahan no sa 1st district hasta sa 5th district sa Iloilo. Subong man sa aton sining mga mobile force companies. Lakit na nga aton sining national support units. Subukasin na for public. Pwede ka magpa-picture dira kag siyempre ka video. Samtang galantaw ka muna sa aton sining mga Christmas lights and decorations. Kag may napamtang man nga mga kiosk dira sa aton sining headquarter grounds. Kag siyempre ginapanumdum na no sa mga luyang maglantaw. Halikawanan naton nga magdala na sa mga armasutang or mga illegal dira magdala sa mga illegal or magdala sa mga kontrabando. Kaya nga isang armasutang subong man mga bladed and pointed weapons. Kaya nga isang mga kutsilyo dira or mga ice pick no, so ginabawalan ginato nina. Kaga ginabawal man nga magdala sa mga drones ninyo dira. Apang pwede ka makakuha no sang or maka-take pictures dira gamit ang inyo sininga mga cellphones. Kag subong man ginabawal man aton nga magsulod ka mo dira nga hubog. Kag magdala no sa bawal man nga magdala sang makahulubog sininga ilimnon. Kag siyempre bawal man nga magdala ka mo sa mga lighters dira kag mga sigarilyo. Kaya ginabawalan ginato no nga magpanigarilyo ka mo sa sulod sang kampo. Kaya aton sining IPPO headquarters grounds is smoke-free area. So dapat behave lang kita no kag mag-enjoy kita sa mga Christmas lights and decorations sang inyo sining mga Ilonggo Caps. Aton sining oras alas 11:01 na sa aga. Sa gapon kamo nagapamatay diri sa ika-25th episode sa Ilonggo Caps on Air diri sa Radyo Gyon na DYIS 106.7 FM. And of course, mabatihan man kita or makitaan man kita sa aton nga official Facebook pages. Ang Iloilo Police Provincial Office FB page, subong man sa Santa Barbara Ogyon page.
Sabi nga bahin ang Iloilo Police Provincial Office nagaimbitar gino sa aton sining mga motorcycle riders clubs. Kag sa mga motorcycle riders groups naton, ilabi na gidra no sa 4th district sa Iloilo. Kay magapatigayo naman kita sa Bidator de Iloilo sa mabot sining bulan sa Enero or sa masunod na bulan. Siyempre, una nga bulan no, sa tuig 2024. So, bantayan nyo kung din kita nga banwadra sa 4th district, no, sa aton sining nga probinsya. Magahiwat kita sa Bidator de Iloilo or Buhay Ingatan Drugay Ayawan Tor de Iloilo, which is aside nga naga-pa-inform kita or naga-ata kita awareness sa mga pumuliyo naton dira no, sa ordere sa probinsya sang Iloilo nga nag-inform kita or nag-ata kita awareness sa mga pumuliyo naton nga likawan ginong pag-engage sa illegal nga droga. Nagadalaman kita sa awareness no nga dapat magulikid man kita sa aton sini nga palibot. That's why nga after sa mga activity naton sa mga destination nga ginakatuan naton after sa Bidator de Iloilo, nagaiwat kita no sa mga clean up drive kag subong man sa mga tree planting program agod nga ma-inform naton sini nga mga publiko, aton sini mga pumuluyo no nga ang inyo nga mga locaps ang nagaulikid gino sa aton sini nga palibot. That's why nga tanan-tanan naton sini nga mga operations why ginaton ginakalimtan ng aton sini nga palibot. Kag siyempre ang ining Bidator de Iloilo ang nagatagman kita or nagatagman kita awareness sa mga motorcycle riders naton kag sa mga motorista naton nga dapat kung magbiyahe kita or magtaris kita sa mga dalanon diri sa probinsya sang Iloilo nga kompleto kita no sa mga protective gears kag dapat yara kita sa proper attire agod nga malikawan naton nga madiskrasya no sa mga dalanon or in case ginman nga madiskrasya kita so protektado nga aton sining lawas tungod nagasoksok kita no sang nagakaigo sining attire kung kita nagabiyahe kag may mga protective gears kita agod nga maprotektahan ng aton sining lawas just in case nga kita madiskrasya sa mga dalanon. Ilabi na ginong pagsuksok sang nagakaigo sining attire kag protective gears, ilabi na gid ang helmet. Lasway nga sa aton sini nga pagpatigayon sa Bidator de Iloilo, nagapanagta kita no sa Bidato or Bida stickers, mga clean riders stickers para sa aton sini nga mga participants. Which is nga tanan nga nagaintra sa aton sini nga Bidator de Iloilo motorcycle rides. Ini sila nga kompleto ang mga lisensya, updated ang mga dokumento sa ila sini nga mga motorsiklo. Kag siyempre wala nagabayular no sa aton sini nga layi. Ang ining mga motorsiklo nila is hindi mga wangwang. Kompleto ang tanan sini nga mga suga dira, kompleto ang mga safety lights dira, kag siyempre mga safety accessories ang ila sini nga motorsiklo. Agod nga mga safety man ang ila sini nga pagbiyahe. Which is ang tilikdan sini nga pagiwat aton sa Bidator de Iloilo dira sa 3rd district no masobra 600 ka mga motorcycle riders ang nag-participate, which is nga madamo sa mga motorcycle clubs ang nag-participate sa sining giniwat aton nga Bidator de Iloilo dira sa 3rd district. So bantayan nyo sa mabot sini nga bulan sa Enero sa masunod sini nga tuig 2024 at pag-iwat naman naton sa Bidator de Iloilo dira sa 4th district sa aton sini nga probinsya. Aton sini nga oras alas 11:06 na saga. Good morning gidra no sa Pututan Lions Club.
Ilang binigid no sa ila sini nga president sa kay President Philip Jan Navarro. Subong man sa kay Sir Mario Perez. Nakatapos ang Pututan Lions Club. Subong man ang Iloilo Butlak Lions Club. Good morning, Ged. Ilang binigid no sa ila sini nga president sa kay President Rex Helvison. Good morning, Ged. Isa man isa sa aton sini nga non-uniform personnel. Subong man, good morning man sa kay Capo Uka Villarreal. Nakatapo no sa Iloilo Butlak Lions Club. Subong man sa Iloilo Integrated Lions Club. Good morning mandra kay Sir Leo Barnuevo. Subong man sa Iloilo City Metro Lions Club. Ila binanggit sa ila sining presidente no sa kay Engineer John Sobrevega. Kag subong man sa ila sining board member kay Attorney Domingo Oso Jr. Kag happy birthday, Ged sa kay Jerome Halbena II. Dra sa Banwa sang Leganes or sa Leganes Central Elementary School. Ang bata no sa aton sini nga mapisan nga ICT no sa IPPO headquarters sa kay Police Master Sergeant Jerome Halbena. So once again, happy birthday, Ged sa kay Jerome Halbena II. And of course, sa tanan naton sini nga mga listeners sa Lions Club with different chapters. Good morning, Ged sa inyo tanan-tanan. Sa aton sini nga mga live viewers ka commentors. Good morning ginodra sa Zaraga Municipal Police Station. Subong man, good morning mandra kay Mama Ninette Guion Obilios. Kaga subong man sa kay Mama Marian Liba. Kay PEMS Mariana Liba no dra sa Banwa sang Kabatuan. Dra sa Kabatuan Municipal Police Station. Good morning ma'am and Merry Christmas man. Subong man sa kay Sir Ryan Lozada Sakdalan. Good morning, Ged. Binanggit sa ila sining presidente no sa kay Engineer. Good morning man kay Sir Mark Joseph Gumban. Dra sa Estancia Municipal Police Station. And of course, good morning, Ged sa aton sining Chief Parmo. Kay Ma'am Police Lieutenant Colonel Elsa Perez Conlo. Ma'am, good morning, Ged. Subong man, good morning man sa kay akong sining parente kay Gina Magarso. Kag subong man sa kay Frazel Magarso, good morning man. Kag subong man sa akong sining classmate kay Uwan Valcarcel, good morning, Ged. Subong man sa kay Toto, good morning, Ged. Shout out, Ged, kay Manong Reggie Kupia. Kag Nonoy Muta nga bago lang nakapanyaga. Yes, good morning gidara sa inyo. So man, good morning gidara kay Ma'am Miggy Alasa. Good morning gid ma'am. Subong man sa Kalinog Municipal Police Station. Good morning gid. Kag sa tanan naton sini nga mga live viewers no sa Subongaga. Thank you so much, gid. Madamong salamat sa inyo sini nga pugupod sa aton sini nga program. So kilitanay naman kita by next week. Same time, same station. Alas 10 Oktober, alas 11 sang aga. Nagapasalamat kita sa opportunity nga ginhatag sang Radyo Gyon na DYS 106.7 FM. And of course, sa local government unit sang Santa Barbara. Sa kay Mayor Doc Dennis Superficial. And of course, sa management and staff no sang Radyo Ogyon. Ila binanggit kay Sir Buboy Sukal dito, ang aton sining station manager. Kag subong man sa technical partner nato no sa kay Sir Genesis Dimihilio. Kag sa tanan nga staff no sang Radyo Ogyon kay Ma'am Bimbim, kay Ma'am Zoila, kag kay Ma'am Liza.
Thank you so much guys sa inyo sining pagpapod sa aton sining 25th episode sang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupo ninyo sa subong nga ang inyo kabalikat, Police Corporal Erin Magarso. Inyo, masaligan.